Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:55. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas, Aksyon Balita, Banat, Bulig, Aksyon BBB in short, magapalayag na sa kanginan sa sining adlaw sang Sabado, ika-14 na sa bulan sang Marso tuig 2020. Kamusta mga kaaksyon namon sa kanginan sa sining adlaw sang Sabado? Oks na oks lang, kabay pa nga okay lang ang wala sang kaladtuan nga importante. Dra na lang anay sa sulod sang puluyan. Ang may mga kaladtuan subong ti paghalong gid pero mas mayo gid nga ra gid sa mga tagsa nila kapuluyan, no?
samtang ang coronavirus ining COVID-19 ang padayon nga nagalapta sa kabilugan nga pungsod Pilipinas. Anom ng latest nga napatay based sa record sa Department of Health, mga kaaksyon. As of this broadcast time, kag may mga POIs pa nga under monitoring, kag mga POMs nga yara lang sa ilatag sa kamapuluyan. May mga klase pang iban tubtob sa masunod nga simana, pero ang iban yan nagsira na gidlang sadtong Biyernes kahapon nga daw. Kabay untang hindi man ay magpadayon ang kinagula parte sa COVID-19. Bo kabudlay kung kaisa nga magkasubong sining nga mga pagsinalayo, no? Man hindi mo mabalaan niya kung nara na siya o kung wala siya mo. Makibot ka na lang nga masyara na sa skilid mo. Amuning manami mga kaaksyon kay kita nga mga Pilipinhon dapat nga magpreparar gid kita sa anuman sining gumuntang kabahin sa COVID-19, dapat ang halos kalabanan ng preparado lang, no? Hindi lang ta magsaligid. Kabudlay kung kaisa nga magsalig-salig kita. Now, hibaloon ta karon ang mga report sa aton sining nga mga action reporters diri sa palibot sang syudad sa Bacolod kag Bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Ibaloon ta karon dugay-dugay kitang bahala sa pagdala sa mga balita. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa Kahanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Ginabiabita ng aton sining nga mga kaaksyon via Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod. Pagpadala lang sa inyo sining nga mga mensahe, talamyawon ninyo dra o kung ano man nga sahi sa mga informasyon nga ipadala ninyo via Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod. Plus ang ato sining nga www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Mabasahan ninyo dirang mga latest nga mga balita nga nagaluntad sa palibot sang syudad sang Bacolod. Sige, steady pulse lang kamudra, kaming bahala sa pagdala sa mga balita. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? 3 sa 47 ka mga persons under monitoring o kon POM sa siyudad sang Cadiz ginpakadtuan sang alkalde sa kapulisan matapos makabaton sang report nga nagalagaw-lagaw ang mga ini kag wala naga-self-quarantine. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, mga BHERTS may kabudlayan sa pagmonitor sa mga persona nga nagapauli sa mga subdivision suno sa liga ng mga barangay residents. Ibalawon ta na karon sa kay Aksyon Artay Hupon ini nga balita. Samtang sa BCPO naman nga balita ay balita ni Aksyon Eric Magbanwa. Bacolod City Police Office nagaproblema matapos maubos ang mga alkohol sa ilang mga opisina. Kapulisan nagapangita sang balaklan nga alkoholo, sakto gid man kay bisan diri sa tubang gani sang Corazon Locsin, way kay muya baklan. Ay na nga klase ka mga butika niya man. Mayo ni guro pang sirad-an na lang sila. Pero sa dalagko nga mga mall, mayara pa pero limitado. Mayara man wala, mayara man ara. Pero mabakal mo, isa o konduha lang kada tao. No? Pero sa mga gagmay, lantaw mo din sa tubang sang Corazon Locsin, no? Why, kanatinta na dyan mabaklan sang alkohol, no? Di man sige isa-isa sa aton, araga paninguha man tani nga magkabakal bisan isa lang para sa bugos nga pamilya. Pero ang iba niya, why na gid? Amo nang dapat lang tawon sang aton sining nga mga otoridad. Ang DTI tambot kung
nano silang sitwasyon nila kaya daw wala man sila sang giosubong halin pa kahapon. Wala sang gios ang Department of Trade and Industry. Ay kahika ay ko ah. Samtang sanokpo naman nga balita, ari masubo-subo nga balita ho. Duha patay sa aksidente sa syudad sang Talisay kagabi. Samtang sa balita sa patrol, DTI Negros Occidental, nagpasiguro may sufisyente nga supply sang alkohol. Permi lang kamo ka pasiguro, abi, check ninyo de. Ari lang o, classic example lang mga butika di sa tubang sang Corazon Loxino. Kumayari, abi, ilang taon tabi kung diin ginastang pasalig sang Negros Occidental. Kaya pasalig sila kung may sufisyente nga supply sang alkohol. Publiko hindi kinanglan kuno mag-panic buying. Amo nang dapat lang taon nyo, kag mismo ang nagabaligya sini, amo ang magpatuman sini, kay kun din lang to gani nga magkakumpra sila alkohol to, amo man ang ginabaligyaan nila. Pero ang ultimo nga tao nga gabakal isa, duwa lang ano na suludlan sang alkohol ni, minano, dako o kun gamay, amo na dapat lang taon sang taga-DTI, hindi kayo magsali lang kapadako sang aton nga tiyan dira kag puro pungko lang. Lantawan ninyo bla sa is nga porsyon sa mga baligyaan to, di nagabaligya to, why na to? Amo ning DTI nga klase ka DTI ni nami pang turisukon kag dulao na lang ning ahensya sang gobyerno. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga mga balita out of town sa siyudad sang La Carlota, iga balita ni Aksyon Percival Villamor, isa ka persona nga top 5 most wanted person gindakop sa La Castellana PNP sa kaso nga murder. Samtang sa Dakbanwa naman sang Sagay, igabalita ni Aksyon Tomon 40, 21 ka mga motorsiklo impounded, kag 2 ka mga license ang na-confiscate ka mga kapulisan sa Sagay City PNP sa ginpatigayon sini nga checkpoint kay inasang aga. Sa syudad naman sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, security guard sang solar power, nagdangat sa ospital matapos maaksidente ang ginasakyan sining nga motorsiklo. Sa balita naman sa syudad sang Sipalay, gabalita ni Aksyon Nonoy de la Cruz, lalaking nagapang budol-budol na dakpan sa checkpoint sa Banwa sang Hinuban. May balita man kita sa News Center, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, mga balita nasyonal, unang kaso sang COVID-19 sa Mindanao, napatay na. Kag komprehensibo nga paatag angot sa COVID-19, ginahingyo ni Senator Lacson sa Interagency Task Force. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon Rex Cantong, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay diri sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Banat Bulig. But before sina mga kaaksyon, diri kita naiho, kay kumo nga mahinang kalaban man sa baduman nga adlaw, diri kita sa unang draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Sabado, ika-14 na sa bulan sang Marso tuig 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 34 kag 36, liwat 34 and 36. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and tanuds, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and tanuds, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:14 na nga aton oras diri sa aton sining pagpangalagad
O galiyon tang pagtumar sang DTX 500 capsule kay ang DTX 500 capsule ang may tatlo ka anti-diabetic properties sa muna siyang charantin nga nagapanubos ang glucose bisin nga nagakontrol sang imo blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That is why DTX 500 capsule ginarekomendar ta sa inyo mga kaaksyon. Mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasyaw kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Kag mabakal man na online na. Kag pag-deliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Karon nga aga mga kaaksyon nagpatigayon sang press conference ang mga miyembro sang Metro Manila Development Authority sa bugos nga mga alkalde sang Metro Manila. Ang ginkasugtan didto action doors nga may curfew March 15. Actually, ma-start na gani 8 p.m. mo ang curfew karon March 14. Tapos ma-end ni sa at 5 a.m. lasing ko sang aga, March 15 na. So meaning March 14 at 8 o'clock karon sa gabi, ma-start na ang curfew for minors. Tub-tub ini, curfew sa Metro Manila, tub-tub ini las 4 sang aga, no? Amo pa lang na sa Metro Manila, pa lang na naging kasugtan sa mga alkalde nga nagtambong sa sining isa kapag tipon-tipon karon nga aga, nga gin patigayon sang Metro Manila Development Authority. Tungod ni sang COVID-19 man mas mayo man ikon kaysa gayti ang crime bala hagan-hagan kabay pamahagan-hagan ning kriminalidad hindi lang ta sa COVID-19 maga-focus. Ang kriminalidad isa man diri nga kuan mo ginabantayan sa aton sining mga awtoridad di makita ta karon sa gabi didto sa area sang Metro Manila. Sa mga mayor nga dalanon, mga kapulisan, militar, nga nagapatrolya, kag sigurado nga kabayunta nga wala sang magpasaway lang. Kag sigurado, ginanga iladayon, ginilang bugos nga Metro Manila. Ini angot sa COVID-19, mga kaaksyon. Diri sa aton kabayuntang hindi maglala. Paghalong lang ta. Although nga sa Negros Oriental, may isa dito nga confirmed nga COVID-19. May isa man nga ginapatigayon kag ginamonitor sa isa ka ospital diri sa probinsya gikan sa actually nalawag ni sa Banwas ang Tubuso, isa ka konsyal man kag kaupod sining konsyal dito sa Dumaguete sa Tanhay City, Negros Oriental nga upod man sa conference dito sa Metro Manila daw pareho gid kahapon. Gindala ini siya kag under observation mga kaaksyon sa isa ka ospital diri sa probinsya sang Negros Occidental. Importante lang dira karon dugay-dugay ang tips ihatag ni Aksyon Dorel Cabato kung pagsulod ninyo bla sa sulod sang puluyan ninyo nanong himuon ninyo. Siyempre mga alkohol kamo isa dira. Importante gining alkohol no pero galing kay way kasubong baklan Aksyon Doors. Hibaloon tang balita gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Una nga kaso sang COVID-19 sa Mindanao napatay na. Amo ni ang dapat nga balantayan taman. Komprehensibo nga patag angot sa COVID-19 ginahingyo ni Senator Lacson sa Interagency Task Force. Nga ngita pa siya sang komprehensibong pagpatag angot sa COVID-19. Ano pa na nga din sa iyasang galapta ang COVID-19 ha? Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang balita kagaundan sining report sa Balita National upod kay Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center. Aksyon Dorel mayong udto. Yes, Aksyon Rex mayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita na nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Rex dungagan ko lang to ang bag-o lang nga press conference
sa mga health authorities upod man ang mga kay suportado ni sang tanan nga alkalde Aksyon Rex mong sa Metro Manila. So 8 p.m. to 5 a.m. ang curfew. Pero Aksyon Rex exempted diri gin klaro sang MMDA nga exempted diri ang mga workers pero pangitaan ka sang proof ID. of employment. ID. Yes, Aksyon Rex. Kaga kung ano pa dang pangitaon sa imo. Correct. So para man ni sa sa aton tanan ini nga Gina-approve niya, unanimously approved Yes. sang MMDA Council Action Doors. kag tanan nga mga alkalde sa Metro Manila. So sige, diri kita sa Balita National Action Rex kaya maging kumpirmar sa Department of Health Region 10 nga ginbawian na sa nga kabuhi si patient number 40 last 9 sa nga gabi Biyernes Marso 13, 2020 nga naka-confine sa Northern Mindanao Medical Center sa Cagayan de Oro City bangod sini nga COVID-19. Sunod sa report, nag-drop to 0 ang blood pressure sang pasyente Biyernes ang aga, na-revive ini siya apang pagkagabi na patay. Wala ini sa nga ining pasyente nga si patient number 40, wala ini siya sang travel history abroad apang nagatrabaho siya sa Pasig City nga may opisina man sa San Juan City antes nagpauli sa Iligan City agud magbakasyon. Tiining nga San Juan City Action Rex isa man sa may mataas nga kasos nga positibo sa COVID-19. Correct. Sadtong Pebrero 24, nag-umpisa siya nga makabatsyag sa sintomas. Pagka Marso 3, nag-abot din siya sa Iligan City. Marso 8, gindala ini siya sa Northern Mindanao Medical Center sa Cagayan de Oro. Nga suno sa doktor, nabudlayan ini siya kuno nga magginhawa bangod sa severe pneumonia. Marso 11 naman sa nagwang resulta nga ini siya nagpositibo sa COVID-19 kagagabi lamang Marso 13 nagtaliwa na ining si patient number 40. So sa karon, 6 na ka mga tawo ang nagkalamatay sa Pilipinas bangod sining COVID-19. Ang anong nakatawo mo to abing isang sa Yes, Action Rex. sa Mindanao area. Dito nga specific area. Sa Iligan City ni siya nagpuli. Iligan. Tapos ang limaya din na nga mga lugar. Ang lima, ano mo ning sa Manila, ni siya usually tanang. Manila Isa siya. na direction Rex, ato ba lang Chinese na siya. Siya ginactual ang una napatay. Kaga apat ka mga Pinoy. Yes. Kag sa iban pagid nga Balita National. Ang isalot ko lang Action Doors angot sa gyapon sa conference nga ginapatigayon ang mga malls bala sa bugos nga Metro Manila, mga baligyan to mga malls ginarekomendar sang MMDA Council nga ipasira. Ipasiragin sila yan. Mga supermarkets lang ang posible nga magabukas. Okay. Munang ginrekomenda nila subong sa pinaka-latest nga report. I don't know kung maaprobahan nila, mabatean lang diri sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, sige. Sa dugang balita nato National Action Rex, sa karon si Senator Panfilo Lacson ang naghingyo iya sa Interagency Task Force sang Department of Health nga magpagwa sang simple, mathag kag komprehensibo nga pathag sa pag-atubang sini nga COVID-19 na crisis. Kay sunod ri kay Lacson, bangod may mga doktor kag eksperto nga daw lainay ang opinyon angod sa virus, particular na kung paano makalato ng mga balatian. Tigin mensyonad rin ni Lacson nga si Anay Health Secretary Janet Garin nga nagpahayag man nga makalaton lamang ang nga may virus o kung makalaton lamang nga may virus ang symptomatic kag ang quarantine ang para lamang kuno sa mga naka-direct contact sa positibo sa virus. Tihambal naman ni Lacson, may isa naman kuno kababayi ang nakalaton sa iya 5 ka manghimata apang wala naman siya naka-eksperyensya sang sintomas sa virus sa iba naman nga pungsod. So nagalibog siguro ang ulo ni Senator Panfilo Lacson Action Rex kung ano gid ang dapat. Kadungan sinina nawagan siya nga dapat may disiplina gid ang tanan nga mga tawo kag untatad ang pagpang-abuso sa sitwasyon kag syempre ining pagpamintaha man bala sa mga kaangay man nga Pinoy o kuning gapang hoard sa mga alcohol Action Rex. So ina man ang isa sa ginpanawagan ni Senator Panfilo Lacson. Samtang ma-update lang kita sa kabugusan nga kaso sining COVID-19 kay man sa karon ang mga positibo nga kaso sa bugos nga kalibutan naglambot na sa 145,810 as of March 14, 2020. Ang tanan nga nagkalamatay naglambot naman sa 5,436 kag ang tanan nga mga naka-recover naglambot naman sa 72,531. Update? Yes, Action Rex. At least amat-amat na nga
naga-recover ang mga iban man nga nag-positive sini nga COVID-19. Update kag balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB, Aksyon Dorel Kabato. Sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matyagan ko, bisan din ka magsuhot ng mga puong-puong daw hindi kagid makakuha na, daw hindi kagid makasiling safe ka na. Pero ang manami diri, opdanta sa pagpangamuyo, kag opdanta sa paghalong, no? Kay dito sa Metro Manila, actually, sige pa sa gyapon ang interviews, kag ginapatigayon diri, ang pagpahayag man ni Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo nga ang pulis ni ang magpatigayon sa pagbantay sa mga entry points sa Metro Manila. Amo na mga ka-aksyon entry kag outside man sa Metro Manila pagwa kag pagpasulod sa Metro Manila, no? Kaga mga Metro Manila mayors ang nag-okay man sa recommendations, subject for review kung daily basis o adlaw-adlaw ini ang himuon nila nga implementasyon. Ang timeline mag-end ini sa April 30 based sa resolution sang interagency mga ka-aksyon, no? Amo na ang senaryo kag palayag sang Metro Manila mayors didto mga ka-aksyon. That is why nga may mga Pilipino kita, may mga kasimaryo kita nga nagpululi dire kag ginabisuhan man sang aton sini nga gobernador ang pagpauli sang mga personalidad gikan sa Metro Manila nga dapat i-check nila kag magpaidalom sa 14-day nga quarantine. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:26. Importante lang importante lang siling ni paring Benedict Intona halong gid kay masubuan gid siya. Buyong kagid. Amo na ang importante, maghalong lang kag kun ato sa ibabaw sang bukid, mas manami man nga makaparuliwaliwa ka. Oh, kabudlay no, hindi mo mabalaan ya, gulpi lang, pitik sintas ya, biktima gali ya sang COVID-19, huwag ka kay balo. Katuan ta ng mga report sa aton sining mga action reporters on standby. Unahon ta si Aksyon na John Diaz sa sa Negros Occidental Provincial Police Office. Unahon ta si Anay. Anyway, kang tanan sa duwa ang patay sa aksidente sa sunod sang Talisay kagabi. Subo-subo maning balita ho. Yari ang countdown sa report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. We have Aksyon na John Diaz sa patrol. Aksyon John, Nokpo reports. Aksyon Rex, hindi rin COVID, pero duwagin na yung patay. Dali, no? Ang aksidente naman nga nagluntad kagabi sa National Highway. Ni sa nga barangay Zone 1 Block, pagwa na ni sa sunod sa Talisay, pagdulong area sa sunod sa Bacolod. Butiringon, ang direksyon sa duwadri ka mga single nga motor, ang mo ni isabi ka Suzuki Raider, kag isa ka Rusi TC nga single nga motor Aksyon Rex. Lunsay padulong, pasunod naman sang Bacolod. Sunod rin kay Talisay City PNP Deputy Chief of Police kag Public Information Officer kung PIO, nga si Police Lieutenant Ray Cordero. Nagpalumbaan na ibla sa dalan, ining duwa ka mga single nga motor, nga tag-isaman ka mga persona ang sakay. But sino mo, lunsay driver, ginamang ang sakay sa duwa ka mga motor Aksyon Rex. Pabulong sila sa sunod sa Bacolod, sang siguro bla pertigro ka concentrate o rather nagabantayan ay sila nga duwa. Wala nila nakitaan, nga nagdiretso to sila gali sa Center Island, malapit mismo sa tubang sang isa kabalaligyan. Dito sila sunod sa nagbunggo, pagbunggo bangod sa mabaskog nga impact, nagtabog ini nga duwag ka mga persona nga sakay sa duwag ka separado nga single nga motor. May pila ka mga damages sa ilang salakyan, ini mga duwag ka mga persona nagkaangkon sa nga madalong nga kapilasan sa nagkailain nga parte sa ilang kalawasan. Diningagaw pagdaratri sa area sa Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital sa sunod sang Bacolod ang duwag ka mga persona. Apang ang una diri ining driver sa isa ka Suzuki Raider ang gindeklarar nga dead on arrival sa pending possession.
samtang tak na alas 12:30 naman siyang kagahon, nagtaliwan man o kundi bawian sang kabuhi ang isa pa ka biktima Aksyon Rex. Ang problema diri karon sa Talisay City PNP, kumuwala sang hindi pa nila makilanaan ang duwa sila ka mga persona nga mga nagkalamatay. Kaya wala dokumento nga nakuha sila posisyon ni isa ka ID o kunano man dara Aksyon Rex. Why gid mi isa ka identification? Wala gini isa even lisensya or written document or iya mismo ka registration ka motor, wala sila may nakuha dito sa mga salakyan, even sa lawas Aksyon Rex sining mga persona. Ang ilagi lamang ilatag sa itong identification, ang isa dito lalaki, mga 5'4" ang kataason ni Wangon Aksyon Rex. Ang rider na mga driver, sa Rusi TC naman nga motor, mga 5'5" ang kataason ng ang medyo mo na katamtaman ng abi, no? Ang iyang lawas, Aksyon Rex. Karon alibig sila sa Yapon sa may area sa Regional Hospital. So, ang nawagan diri sa magkabrikan, kung meron ka mo tabi, mata nga wala ka pauli or other may nangabalaan ninyo. Basi outside na Bacolod na or hindi man taga-Talisay, basi naghalin man tubla? Amo na Aksyon Rex ang ginadsak nila kay masibla may posibilidad nga hindi taga-Talisay or deriabi na katos Bacolod o may importante kaltuan kaya mo sina oras mga alas 11:20 sang gabi amo tila pa magkutanon kung ano pa imo nila pasunod sa Bacolod kaya pertig na palambaanay sining duwa ka mga single nga motor kaya bali Sir Cordero base sa pagpayag sa pila ka mga saksi pertig ko nung pasumpit sa ilang pagpadalagan Aksyon Rex. Yari si Police Lieutenant Ray Cordero sa atong interview. National Highway sa Barangay Zone 1, Talisay City, Negros Occidental. Ang motor, traverse towards Bacolod City. Pag-abot niya sa may Center Island pala. Kaya nagapakarilahay ng duwa ka motor ni. Nabukuan nila ang Center Island. Tapos nakasustain sila sa injuries sa different parts of their body. They were rushed to Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital for medical treatment. However, ang isa ka driver was declared dead on arrival by Dr. Tupas, isang tagabi. Ang isa pa siya, nag-inform sa amo ng hospital nga ang isa ka victim nga nag-expire man siya ang other victim sa mga around 12:43. Dead on arrival lang isa, tapos ang isa bali nakatingan-tingan pa sa hospital pero nag-expire man siya. As of now, unidentified pa Japon. Okay. Duwa ka, wala sila sa mga sila sa ilang lawas. Tapos, nagapanawagan gani kami kay bisan mga pamilya, wala pa din may nakakati. Aksyon Rex sa batihan si Police Lieutenant Ray Cordero, ang Deputy Chief of Police ng Talisay City PNP. Balita gikan sa Nopo, ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz, ang nagpunta sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon John Diaz, sa mga himatata dira, alin sa Talisay, way gid magpakigangot sa mga nagginkantuan bla sining duwa ka mga biktima, ginatag ni Aksyon John ang description. Sang duwa ka mga biktima sa taga sa Talisay dira, posible dira naslahalin mo. Kung may kaywatan man da sila o kung wala, liog lang ta i-check ninyo ang information dira sa Talisay City PNP kung taga diin gid ni sila nga duha kag daysin o ini sila, no? Sige, standby mga kaaksyon na balita gikan sa bahin sa Bacolod City Government Center upod kay Aksyon Art Tayhopon. Standby anay Aksyon Art mayong balita maniho. Although nga sinakuay ang balita sa COVID-19 pero sa March 17 at 6 o'clock sa ngaga timing gid ni Aksyon Oliver sa imong traktarak. Kay as of kung sa effective March 17 at 6 AM ang Petron ang mag-implement sang ila major oil price rollback. Major meaning dako gid ang gasolina ang rollback ya pila subong 34 plus bla 34 daw muna subong ang sa first liter mabuhin siya 4 pesos sa gasolina mga kakson
Ang 34 plus galito ya, kwanto? Pang krudo. Amuning budlay kay ang aton nga salakyan pang gasolina. Pang gasoline, 4 pesos ang inubo sini. Sa diesel, hindi ka mo magkatahap sa diesel. Kay 4 man ka pesos per litro ang inubo sini. Grabe no, 4 pesos. Ang kerosene, ang ginagamit mo sa railway, ang kerosene, 4.50. 4.50 per litro ang inubo sini. Ay congrats gid at least kabay pa magpadayo na ini sa pagnubo mga kaakson, meaning mabilin sini sa gas sa diesel nga side kon sa petron ka mayara ka ginatughong nga 34 plus subong, mahimo na lang siya 30 plus. Kanami, no? Kaya 4 gid ka pesos ang inubo sini. Sige, daligid lang mga kaksyon kay balita tanay. Kuwang ko lang to sa inyo. Ulayhon kay parang may konsuelo man kamo bisan pa nga limited ang biyahe ninyo subong, no? Tungod sang COVID-19. Kadto tanay balita ni Aksyon Artay Hupon, mga BHERTS so may kabudlayan sa pag-monitor sang mga persona nga nagapauli sa subdivision suno sa liga ng mga barangay president. Kay ambot ko na nung kabudlayan sini ibalaon tabing report ni Aksyon Artay Hupon. Gikan sa Bacolod City Government Center, Action Art. Amo na Action Rex ang eksperyensya karon sa barangay Takuling ni Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Glis Gonzales. Matapos katigin activate ang Barangay Health Emergency Rescue Teams or BHERTS sa tagsa ka mga barangay nga mo ini ang mag-monitor 24/7 sa pila ka mga persons under monitoring o kon PUM. Now, ang mga PUM ginatumod mo ini ang may mga history of travel abroad kag sumungan ang iban nga nagalin sa Metro Manila. Kaya gina-consider karon nga maging PUM kung mag-abot diri sa bahin sa Metro Bacolod. Isa rin nga gina-consider personally as experience ni Councilor Gonzales ang mga sa subdivision Action Rex nga kabalo ka naman sa ringa subdivision do ay pakialaman na yung tupad balay mo may mga may mga himata sila kung kaisang nag-abot sa Manila ginasugat sa airport kapit ang flight sa gabi nga way man niya kay balong tupad balay nga nag-abot na gali ibang ganin di ganin kilala plido sa mga ingod balay nila suno iya kay Councilor Lady Gonzales. So luwas iya sa mga purok-purok lang mga lugar nga crowded dabing di tay tingki lang niya siling niya susang chismosan di amak diyan nakabulig pag ani mga chismosan kaysa kay bisan nagalin lang nagbakal sa Central Market no kasi bagdan pa lang nag-travel amo na nga silang niya dasig mag-report sa barangay di mga barangay health or barangay health emergency rescue team amo ni sila ang ginagamit sa gobyerno lokal diri sa Bacolod mo nga mag-monitor sini nga mga individual. Now, pag-meeting niya last Thursday sa Liga ng mga barangay officials, sa mga barangay captains in short, daw okay man sila tanan niya nagtatango-tango, man sila tanan nga okay sila nga mag-command sa ila sini nga mga BHERTS sa paghimo sa monitoring. Galing kasi kita lain na laiya, kung ara na sa aktual kapin pagin sa katulad sa experience ko nga ma-subdivision kung kabudlayan ang pagambalan. Pero sila nga, ang pagbutang sa BHERTS ni depende sa kadakuon man sang population sang isa ka barangay nga mo nang gina-set up halimbawa sa barangay Takuling. So kapasalamat siya sa pumuloy sa gihapon nga nagabulig atang information kay ti ang iban diriya katulad siya barangay may nagabot kagabi alin sa Manila nagpa-record lang gani siya barangay kag willing nga magpa-self quarantine sa sulod sang 14 Diaz. Siya rin ang palayag sa Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Glis Gonzales.
So far, wala pa sila kabudlayan. Umanan sila tanan. Galing kay hindi pag ako makita. Ang isa na nakakabudlayan na nakita, personal ko yan, na especially sa subdivision, sa budlayan kami makamonitor kung sino nag-abot. So far, ang mga tao, nagpabalo sa barangay na ako, si Juan de la Cruz, nag-abot ko sa Manila, kaginasang kaagahon, pwede nyo malista ngalan ko, kag mag-self-quarantine ako diya sa balay. Pero kung subdivision, budlayan ka mo mag-monitor? Yes, correct. Kay wala man dati smusa, dasonti. Si diskan si homeowners mabudlayan na, no? So, si Vice nag-request na sa kaap for a passenger manifest bala. Kung sino nag-inabot, kaya para ma-sort out according sa barangay. Pag mapatrace namon. By the way, ma'am, anong kadamuon gali man sa mga BHERTs naton in every barangay? Uniform lang kadamuon o depende kung ano kadako ang imo barangay? Okay, so just depende sa population. So every 5,000 people, meron ka dapat BHERTs team. So ang BHERTs mo composed of one executive officer, BHW, and barangay tanod na component. Like Pakuling, may 8 to 10 BHERTs kuya na inform. Secretariat na mo lang shifting. Ang BHERTs dati dapat open ang line niya 24/7. Pag napapulit naman siya. Agahon, may nag-text, may nag-abot, ginalin sa Manila, 3 kabilog. So far, sila ga-obey sila for self-quarantine. Murang parayag karon ni Councilor Lady Glis Gonzales. Importante lang dira nag-cooperate. Kung wala nag-cooperate, kuha lang tayo. Sa may mga purok leaders maning mga barangay ni? Ang sa mga purok-purok, Proticon Subdivision, Aksyon Rex, makasulod na ito, may mga subdivision nga mga officials man, homeowners bla, pero may araman subdivision nga wala man. Correct. May araman tuod bro, wala man ga-function. Wala man wala man yung lagtanay. Ang unang problema nga i-monitor, mansig honest na lang ta. Correct. Honesto na lang kada pumuluyo, blas barangay nga, kung may mag-abot na nga parts ng pamilya nyo, i-report nyo lang to dayon ho May pagani sa mga out of towns kay tiang uso pablayang hulaman ay bugas kinalay ginayat ang ingon balaya mga kapanukid ginapa ko sa subdivision may birthday ginistipad balay ito duway lang kabalo sa piyakman muna kaya mo nang isa sa problema na gina-consider man karon sa liga ng mga barangay balon ta kung ano ining setup kag kung bala maghatag man mag-provide man ang kaap kay mga airline companies kag shipping companies sa gina-request sang inter-agency task force diri sa sudad sang Bacolod. Ang kaaksyon gikan sa Bacolod City Hall. Aksyon ay tayhupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Amo nang ginahambal tang don't panic. Hindi lang magpanic gid kay although hambal sang iban nga dito sa Metro Manila kay iban nga bahin sang pungsod ang nagasinumbali na pero diri sa aton relax lang. Relax nga may pagtagam, no? Amo na importante. Relax lang nga may pagtagam, may pagpreparara. Kabudlay man akong kaysa magsalig ka. Sige, matapos ang balita ni Aksyon Artay Hopon sa Bacolod City Government Center, Kantuantang Kapitolyo, si Aksyon Eden Abuso. May kang tanan sa 3 sa 47 ka mga persons under monitoring o kon PUM sa siyudad sang Cadiz. Ginpakantuan na sang alkalde sa kapulisan matapos makabaton sang report nga nagalagaw-lagaw pa yung mga ini kag wala naga-self-quarantine. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Eden Naboso gikan sa Kapitolyo. Sa report, Aksyon Eden. Aksyon Rex may ara gidya sa mga tao ka nami lusion gamay lang kahangay isang 3 ni bala sa 47 ka mga person under monitoring. Kabalo na ni silang POI sila kag mga POM ne? Yes, kabalo gid sila Aksyon Rex. Pero ang sila rin sa syudad sa Cadiz, ginpakaduan sang alkalde sa mga kapulisan kahapon nga adlaw. Isuro kay Mayor Patrick Escalante Jr. nakalabot sa iyang report pati na sa aton mga city health officials nga may 3 ka PUM nga wala iya naga-self-quarantine kag ginaligar ginakadlawan pa Aksyon Rex ha. Ang mga opisyal sang barangay nga nagasaway sini sa ila.
Dugang pa ni Escalante, ginpakaduan niya sa kapulisan agod mapaathagan nga ang ginahimo nga pag-istrikto nga hindi sila makagwa temporaryo sa ila puloy-an, hindi lang para sa ila ikaayo, kundi para man sa tanan. Tinagalaom sa Escalante nga magkooperar ng mga ini kag ang mga PUM's Action Rex. Ang ginakatuan man sang health workers sa aga kag sa gabi agud i-monitor ang ila sini nga mga vital signs. Di nahibaluan umpisa kahapon ni Action Rex gamit ang mga spray machine man sa Department of Agriculture. Inspect na ang ilang nga merkado, park, playground nga masami ginatiniran sang damo nga tawo. Natala naman subong nga adlaw nga i-disinfect ang ila sini nga City Hall kag iban pa nga opisina sa gobyerno sa lugar kag buwas nga adlaw naman ipang disinfect ang mga eskwelahan. Palayag sa alkalde, 20 milligrams nga Zonrox sa kada isa ka litro nga tubig ang ginagamit ni Action Rex para mag-disinfect sa mga lugar. Pasiguro na Escalante nga hindi dapat magpanik ang pumuluyo kasunod nga nagapanguna ang lokal nga pamuluhan. Nagpang-spray na to slaganin sa mga buildings nila kag pila ka mga areas to sa Cadiz kagabi? Correct, Action Rex. Amo itong una nila ang merkado, gid kay kadamo, gidadaan Action Rex to sa nagakadto. Subong man sa mga park nila, mga playground sa lugar. Subong adlaw, City Hall naman Action Rex, kay iban pa nga government agencies, offices, kag buwas, mga eskwelahan naman kuno Action Rex. Pamati naton si Mayor Patrick Escalante. Kahapon, nag-convene ko sa aton COVID-19 na task force, kaya may mga reklamo na sa akon, nakalapot na sa talatapan ng isang aton City Health kag sa Mayor's Office na may anak sa PUMs na hindi mapugan, kinakadlawan na nila ang mga PHWs natin, mga tanod sa aton na re-implement. Itong kapon ng PNP. Kaya na-identify ito sa doon, tatlo man lang ito silang daw medyo matulutig ang ulo kung pulis kahapon with a strong word na it is not for us, it is also for you. But I hope na magpati kasi medyo may pulis ito. Kay pulis hindi siya magpati sa imo, ano ang imunta, na kung mayo, tinakbuta. Ipunta ko ba siya wala, basi maglalaktan ko ba sa police station. Indeed, what we will be doing is mabantayan na lang sila, sulod sila balay. Action Rex kabayan lang sa pagpahayag man ni Mayor Escalante kay ti sulo sa iya kung dakpon man gid no I believe kay mayara naman do sa PNP nga dakpon ning mga pasaway Action Rex ti base ang ibang delikado galing naman sa Metro Manila pa man lang to ay para di magsangit sa aton di sa mga probinsya. Correct, Action Rex dito pa lang sa ila. Kung magsangit na di sa aton may curfew na posible matagam-tagaman ang iba na. Amo na Action Rex ang balantaya naman dira pero so far mga PUM pa lang to sila pero ginaayo gid nga mag-cooperate na lang Action Rex kay para sa ikayo man sang tanan. Kung PUMs ka, papuliong ka lang sa inyo balay pero hindi ka dapat magwa. Yes, home quarantine bali 14 days. Sila to yung tatlo naglagaw-lagaw. Hindi amo. Basta nagpaninda lang sila. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Aksyon Ida na Boso. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Bao kung nanong advice, tumanon talang para man sa bugos na nga pamilya kag sa palibot kag mga kaingod naton kag masalamuwa mo nga mga tawo. Kaluoy man na sila da. Kung natungdan kay mo, tiway ka na may mo, importante kung anong advice mo, tumanon mo lang, no? Importante gid na. May lang ang pag-monitor na samtang on board, Sanday Idol, Ramon Roel Salvio. Paring Roel Salvio dira on board, din sila subong nga area ni. Kag mga cruise dira sang Andors Navigator, officers and crew, may lang ang pag-monitor. Paring Mon Salvio, no? Gamonitor gid sila subong dito sa sila subong area ni. Sige Dol, salamat gid Idol Ramon Salvio, no? Kag sa mga crew and officers dira sang Andors Navigators. Kantuan tang balikantang balita ni Aksyon John Diaz sa patrol. Ariho kay DTI Negros Occidental nagpasiguro may sufisyente nga supply kuno sang alcohol. Ambot kun din nga bahin ni may sufisyente base sa dalagko nga mga mall may sufisyente pero sa iban diri nga mga butika kag iban pa nga mga salayuhan mo kag kaladtuan mo mga baligaan why natanad yang sigputon ka bisan gamay lang alcohol why na how much more pagurong iban pa nga mga kagamitan ay oo
Kantuan taming balita ni Aksyon na Jan Diaz sa patrol. Sa detalye, Aksyon Jan. Aksyon Rex kung sa to mapila ka sa butika para magbakal sa bulong, subong iba na ang trend, mapila ka sa butika para makingagaw ka-avail kung may available bala na botilya sa alcohol. Kung sa to, makadto ka sa mall para mag-shopping, magpamakal sa bag-o mga kagamitan, subong lain na ang trend, kay makadto ka sa mall, agon makapangita ka base may harap pa to sa shelves, sa available na mismo nga alcohol. Amo ni Aksyon Rex ang sitwasyon karon sa pila ka mga balaligyan nga available mismo in naton nga alcohol nga ginalagas-lagas gid sang tanan sa liman nga mga tanion. Pero diri sa Department of Trade and Industry, Negros Occidental, hindi sa ron report hindi naging madinay nga nagapanic buying ang aton ang mga pumuluyo ilabi na sa pagbakal sang alcohol. Aksyon Rex kay halos tanan nga mga shelves sa mga butika, mga supermarket, sa mall sa iban pa wala namin naka-display o kung nabi nagabaligya sang ginatawag naman nga alcohol. Ini ang gipabutyag Aksyon Rex sa DTI Negros Occidental Officer in Charge Provincial Director Rachel Nofable. Sunod diri kay Nofable Aksyon Rex nga sa mga konsumidor hindi na kuno kinahanglan man nga mag-panic buying kay suficiente man kunong supply kung tali sa alcohol sa pungsod Pilipinas. Tingnan kay dapat sila nadra amo nang malantaw sinakag pandaman na nilang mga tagiya na nga hindi ka mo magpakumpra sang mga kinanglano na o di isa duwa lang ano na nila turoso na kadadlaw ipamanyos man na nila ori gamay lang pang hugas-hugas nila das kamot nila. Yes, Aksyon Rex, amo na gani ang akong case kay Mama Rachel. Kaya bali nga diri nga ang umpisa sa nga musuyo ni pabo nga panic buying bagod nga posible wala na regulate or wala na monitor sa mga nagabalikya abi ang volume o kung nakadamoon sang botilya o kung nabi sa alcohol posible na mabaligya sa kada individual. Kaya ito base sa DOH order sa 2020 number 58 nga dapat duwal lamang ka botilya sa kada persona ang mahimo nila mabakal sa naman nga mga botika Aksyon Rex. Kaya ang duwa sa ni kabotilya, bala na kung ano nga size, 150 ml, 250 ml, o kung na 500 ml, duwa mas gyapon kabotilya mo ng standard ring protocol o regulation nga dapat nila nga ipatuman. Ang pagpatag rin ni Ma'am Nofable, paano rin ang bagang suficiente kay ining ko ng alcohol, locally made in siya, but silingon ang supply or locally produced, but silingon ang alcohol ginahimo dito sa Metro Manila and then gina-distribute ini sila sa bilog ng pusod Pilipinas. Dito diri sa ato mayari man kita gari dis Bacolod. Yes, so Rex. Nga Cebu made ni sila ya? Oo, mayara man Cebu made. Pero hindi bla mo gid lang ka amo hindi mo ng basis sang DOE as ang BTI. Isabela wala gahimo to? Wala itong alcohol sa amon niya. Lupad tong Sabi ko kung ang alcohol sa amon niya, walang tumong malupad sa natural or malupad sa imong kalibutan. So, ila ka na sa tuba na tuba to alcohol. Sobra pa na ako, hindi ka ni ko nasunod dyan para sa maro. Sobra pa kapila ka percent of alcohol. Pero paglibot mo sa mga butika kahapon, since kahapon gagay na, ako naglibot pag kahapon, pilagid ka mga butika, way gig ko ka bakala? Ako nakalibot ko, may isa ko kabutika to kapon lang na timingan. May bilin nga 14. May bilin nga 14? May bilin nga 14. 14 Rex na dinalagan. May nag-message natin si Enriqueta Kiranteo. May alcohol kuno sa Lopez. Din nga Lopez ni Ma'am Enriqueta. Liyog tabi. At least pera. Man nga nag-info nung available. Kaya kabalo ka sa Rex. Ang isa diri ka panumdom kag ang reminders ng DTI sa mga distributor supplier na gabaligya dapat ang pag-replenish sang supply sa alcohol dapat sumpon nila hindi ba lang golpeo lang nila Aksyon Rex and then may golpe naman madula naman sila harap lang sila lang mismo nakabalo and then may mga limited number of persons lang nga ginayon maka-identify maka-monitor gamit kabaligya sila available. Ang panumdum sa hindi pagulapon nga maubos ang supply o kana display before mag-replenish. Kung may mo pala nga may available, i-replenish ginayon kaya muning on-demand Aksyon Rex nga balaklod subong sang mga konsumidor. Yari ang OIC Provincial Director sa DTI Negros Occidental, si Ma'am Nofable sa interview. Kami nga dapat retailers should sell only 2 bottles per
per consumer. Of course, iyan tani sang DOH, but we are helping, we are doing our best also to help the consumers. Although nga based sa amon head office nga report, kali produce lang man ang alcohol, sufficient supply. So siguro ay lang na foresee sang retailers ang demand. Ang kada sigon nga dapat i-replenish nila because admittedly ang consumers subong nagpanic buying na bala. So, although may ara pa nga mga in small bottle ng mga tag 150 ml, waay na ang tag 500 and 250 ml na alcohol nga 70%. So, may mga gagmay pagid nga mga panawag yung pwede mo bala i-hand care na. Tag may ara siya. Oo, pang vlog ko, mga tag sila ni ml na pang pocket size lang so may ara pa siya. Allow purchase of 2 bottles per consumer only to give opportunity to others na maka-purchase man, di ba? May ara gani diri nga gambal nga kunin naga-hold ka gidyati, ikaw man nagabulig spread sang coronavirus kiti way mo ya gina-spare ang iban sa protection mo na bala. Actually, yan si Ma'am na Fables, ang Provincial Director ng DTI Aksyon Rex. Balita gikan sa patron, sige magkabakulit Aksyon dyan di. Pero anong himuon nila na Aksyon na dyan ang pamangkot sang pumuluyong Pilipino? Ano himuon sang DTI ni? Ang imong sa DTI Aksyon Rex, nagpasa sila sa proposal, una nilang atikang isa, nagpasa sila sa proposal sa regional office ng DTI para sila tawag na price freeze o price control. Kaya una nila i-address ang hindi wala pwede kapasakas ang presyo sa alcohol, mabasigid sila sa DOH order nga dapat ang 150 milliliters o kung ang gamay na lang nga botilya sa alcohol Aksyon Rex, nag-arrange lamang ang presyo sa 27 o 25 pesos Aksyon Rex. Ay kadwa nila natikang is maliwat sila ma-remind kay after mapirmaan ang proposal, ipatawag nila or makandak sila monitoring sa tanan ng mga co-distributors or suppliers of alcohol. E dali mo nila Aksyon Rex i-remind nila ang proper replenishing process para gilayon ma-display or nasa dito ang mga available nga mga supplies alcohol para hindi pala mag-create ng paranoia o kung makamalaka ang mga pumulong konsumidor nga masig kulangon ang supply. Ang mula kilala nila mag-panic buying Aksyon Rex. So, ang proper replenishing sang supplies sang alcohol ang muna kinanglanon din ay katatlo rin nga himuon sang DTI Aksyon Rex according kay Ma'am Nofable. Pila na ano example ano na kadako ng isa ka alcohol naman? 60 ml? 60 ml? 60 ml may ara na? Ang 150 Aksyon Rex. Ang 60 ml gamay gina siya. Ang pinakagamay pila ng price na diyan? Ang pinakagamay nga presyo is 17.25 pesos, lowest price. Pila? 25? 17.25, 17 pesos. Pila tong presyo ya? 17 pesos Aksyon Rex. 17? Ang pinakabarato ng brand. Ti mayari di sa tubang nga isang hospital di o tag 35 na? Amo na ang check nila. Amo po yung tatlo nila nga problema. So, Rex, amo na imit lang or palayag ko tani. Kaya ginambar ko sa si Ma'am Pable, hindi pagit niya fix ang ila protocol, especially kung pag-monitor, pagbantay. Kaya mo kinalan, sige ako reklamo, balang sa pumuluyo, kung may nagpasaka sa presyo, amo na din sila naman maka-monitor. Dapat monitor sila from time to time. Amo na ning kinagual sang halos kalabanan ni sila. Iyaga pa dagko lang sang ilang atiyanda. Dapat na inspection sila from time to time. Kung kulang ang ila sining tawo, himo sila sang tikang dira para makuha ning overprice niyo. Actually, kagapon to, i-check na to, ang 150 ml, pero tika mahal to, kaya nagadlagan, ganit 38 pesos. Pila? Pero 38 pesos at Rex. 38, 150 ml? Oo, pero ang 250 nga dapat yung standard price lang is 30 size. Kita COVID ang ginsaka sa presyo kahapon, yung ginatag na po yung empleo sa DTI. Sa prangkang istoryang, iba nga mga manugbaligya, tinuntong obra ni nila niyo. Amunin namin ipatumar sila, ipainom silang alkohol nila kung magkaladakpan islang na ginabaligya nila mahal bla. Ganit, hindi man nila maubos sa kapaligong alkohol. Inaano nga klase ka manugbaligya niya man? O sige, aksyon dyan.
Muna Aksyon Rex, tiyan mo yung price control sa sulod ng isang 60 dias o kung 2 ka bulan, posible patuman sa Department of Trade and Industry. Balita sa Bato, naglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Sunod sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon na John Diaz. Balita gikan sa Patrol Aksyon no Radio Philippine Standard Time, las 12:58 na. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga kaaksyon tadra may TC para sa immunity booster naton mangin mabaskog ina mga kaaksyon alkaline base nga vitamin C ang pilion ta may TC ang ngalan sini. Ang may TC para sa ubog kag ginakataro ginasipon dira nga mga kaaksyon ta tumar lang sang may TC. Anami pagidiri parisan ta Santon Plus Herbal Capsule pampatunaw sa mga bukol-bukol sa aton sining kalawasan hubag sis tumor kag goiter Santon Plus Herbal Capsule ang katapat sina no. Sige, mabakal ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, Santon Plus Herbal Capsule kag may TC. Sarang man mabakal ini sa online kung di gani pa-deliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph. Kung di gani sa Facebook page sang Kalusuganyan. Malakay Finance Corporation sa mga kaaksyon tadraba sinagakinanglan kamuhaw sandlat, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan. Malakay Finance Corporation ang inyo sinikadtuan. No? Ang Malakay Finance Corporation, yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawaga sa 433-4309 or 433-4307. May pwede ka mo kadto sa mga branches nila sa Victorias, Aradira, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño Stop, Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Ma-unload tanay makadali ang kaya lang sa ngaton sining nga orasan. May lang nga pag-monitor kay Inday Chris dira sa Barangay Estefania. And sa kay J. Valencia Tilana, silinya good PM Aksyon Rex, ti makapatay sa virus, pro patyon kanila sa presyo sang alkohol, mga bintahuso, mga vendor boys niya sa Villamonte. Amo gida, di ka mapatay sa virus, patay ka sa presyo kon. Ayo. Negosyanteng pulpol. May hindi man iban mayara man iban nga mga negosyante nga wala nagapamintaha. Pero ang subong nga sitwasyon niya daw halos kalabanan gid. Kay Dante Best may lang nga pag-monitor good no Aksyon Rex paano na lang galiya ang mga pigado nga wala kwarta ibakal pasakaan pa nila ang mga presyo mugani man. Kay Anthony Hogos, watching lang ko dia. Aksyon Rex, thank you so much, Gid Anthony Hogos. Kay Cathy Ver, may lang pag-monitor. Kay Enriqueta Kerante, may alcohol sa, kay nani, Enriqueta Kerante. No? Kay Nining Abiliar Ong, good PM, monitor lang kami ni Josefina Alasio. Kay Mary Jane Saludares, tuod gid na Aksyon Rex for our own, may ina kon nagasunod kita. Mary Jane Saludares. Ayos. And June Arquelias kay paring Binji Pelisario dra sa Manila. Paring Binji, kamusta ka dra? Paring Piding Pelisario. May lang pag-monitor, no? Heaven, may lang pag-monitor kay Mary Grace Eugenio Fermin. Aksyon Rex, paano kung halin Manila, Roro, sakyan sa Iloilo, Dongkaya, kag diri pa mapabakulod, diin na saya pwede ka quarantine Aksyon Rex. Ate, ara lang sa balaya. Self-quarantine lang. No, kung lala na ti dalon sa ospital may ara man sa ospital, no? May John Seva, Aksyon Rex, may udto ni Agata. Monitor lang kami diri sa Moises Padilla. Greet ko lang si Iba Families and Vasquez sa Molde Family. Ayos. Si Third. Paring third. Paring third,
Si Thirdy, may lang pag-monitor third kay Nini Regine kag kay Mama Jeanette. May lang pag-monitor. Paring kinalon sa gay, may lang pag-monitor. Maria Los Grijaldo Macunat kay Junia Dancel Flora. May lang pag-monitor. Ano ni siya? Good PM. PM pa maning iyan eh. May lang pag-monitor, hay lang sa barangay 35 kag barangay 34. Gapamati gid subong. Alin sa kay Junia Dancel Flora, GV Ilontayaw. Monitor lang sa Himamaylan, GV Ilontayaw. Kay Julio Soles, dara sa La Carlota, may lang pag-monitor. Kim Rosalina sa barangay Tangob. Patamyaw lang pamilya udtuhan sa area sang barangay Tangob. Ayos, dagang salamat Kim Rosalina. Mr. Milili Oligo, may lang pag-monitor. Dara sa area sang barangay Tangob. Kay Rodel Barso, watching live from Riyadh, Saudi Arabia. Halong lang tatanan. Mugida, mayugid. Paring Rodel Barso. Ayos, kay Valencia Kinet, may lang pag-monitor idol. Ayos Valencia Kinet. Franklin Teleuhillo, may lang pag-monitor Franklin. Monitor sa gihapon sa Aksyon Radio. Toto Aldrin Limaco ho, may lang pag-monitor Aldrin Limaco. Kay Mrs. Yadra sa Ninas Rose sa shopping. Aldrin Limaco. Kay Idrich Hinulan Lopez, nakabangga na motorara na si mamaya kag papaya da sir. Ambot kung sino ni. Kay Toto RJ, kag Inday Rain Amagin. May lang pag-monitor Kay Toto RJ, kay Inday Rain. May lang pag-monitor dira sa Mideffects. Ayos, dagang salamat. Kag sa taga Mideffects office, no? Ramil Abing, may lang pag-monitor. Christian Roa, dira sa Victorias, may lang pag-monitor. Niya way kanabaklan alkohol, ubos na gid diri sa Victorias. Ayos, kita mo lang sa Victorias ganito. Ayan pang bakulod. Taga Mansumbel, may lang pag-monitor. Mabuhay Gobong Lacson. Ay, pwerte May lang pag-monitor kay Alan Katunina, Gonzaga, Gapamati sila sa Manila. Ayos, sa kay Marlon si Kinia Caniete. May lang pag-monitor. Kay Erwin Gonzalez, sang ga-monitor sila ni Giselle Franco. Ayos, Erwin Gonzalez. Jose Alan Brasao, Len Solomon, may lang pag-monitor. Kay Warlito Nisya. Kay kwanta na ni Kina. Kay Jen Morales. Kay Jen Morales, may lang pag-monitor. Dira sa roadside sa Tangob ni tamiyaw lang da si Zion, Kyle, Kagaisi, kag Ayan Ruiz. Halin sa kay Jen Morales. Thank you and God bless. Kag update Aksyon Rex sa Incovi. Tamiyaw ko lang da si Marmar Gapamati man. Natag ko na to ginang latest ang Incovi. Importante bilin lang sa sulod sang kuluyan kung wala sang kaladtuan. Launa 57 ang aton oras. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people
with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report
persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, 1:15. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad sining hapon at 2:30 mayara press conference si Governor Lacson angot sa COVID-19. Balantayan man diri sa Aksyon Radio Bacolod. Kadtuan tang balita gikan sa BCPO pod kay Aksyon Eric Magbanwa. BCPO nagaproblema matapos maubos ang mga alkohol sa ilang mga opisina. Kapulisan nagapangitas ang balaklan sang alkohol. Ay, wala siya nag-stock sang damo da. We have Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Aksyon Eric. Aksyon Rex. Wine alcohol. Why nagpreparar na 5 kaha daw kung karton? Isa na ka dump truck ang ilang agin prepara puti ubos na Aksyon Rex. Ubos. Dapat ang headquarters lang na ang police station man na. Oo, dapat ang mga chief of police among mamaniobra na daw kung din sila mabakal na. Ubos na ubos ng alcohol, ubos naman ang sanitizer. Ginaturos nila na? Ha? Ginaturos nila? Uy man sa kayo damo nga tao nga kasulod sa BCPO mo. Ina. Ito mo mala niyang pamagi nga malikawan ang COVID-19 mo. Thank you, Aksyon Eric. Wash your hands and put sanitizer on your hands. Okay. May kanta namang wash your hands, wash your feet,
layo kita sa COVID-19. Amo man na pamagi, taksoris kiti wa man bulong sa diskubrihan sa COVID Gani mo. Tiyan mo na nasubong aton nga himuna na ma-wash your hands lang tanay. Kag maggamit sang alcohol. Tiyan problema galing karon kay suno sa kay Bacolod City Director Police Colonel Henry Viñas, ubos na ubos ang ila sining alcohol Aksyon Rex, no? Kay man pagsuro mo masubong dira sa gate after nga pandemic na ini ang COVID-19, may deklarasyon na sa presidente dito naghugot pagit ang security measure dira sa BCPO ti ang paghugot nila mo na ning paggamit sang alcohol Aksyon Rex. So kutob dira sa sinuman nga tawo nga magsulod dira sa BCPO nga mag-process ng ila sining nga mga clearances, kinalan nga maagi anay sila sa gate kag maggamit kag maghugas sila sining kamot pagi sa paggamit sa alcohol. Sa may gate nga dahil may alcohol na dagali? Oh yes, Aksyon Rex, no? May gani kay why para sila sa mga thermal scanner mong. Oo, kung may thermal scanner pa na. Scanner pag in Aksyon Rex. Kali kasi ang subong problema makulis ka bakal thermal scanner. Oy, gali? Oo, kaya ito yung thermal scanner, dila mabalaan kung pila ang init sang lawas mo mong. Oo. Ti, kung init lawas mo kag sobra, ti basic kung magasuspitsuhan ka ba Aksyon Rex. Nga? Kali nga may COVID eh. Abi ko kung masubrahan kay way kamane mo nang giniinit mo. Ti, tira nga tanan, nakasungaw na sa bulsa mo. Ay, wala pa gali yung BCPO, ya? Kaya usabong ginmanduan ni Colonel Henry Viñas ang iya sining operation chief nga magpangita na isang pamaagi nga makabakala na bisan pila lang anay ka bulubutilya sang alcohol Aksyon Rex. Gani man. Kaya iti, kung magbakal ka bulyong alcohol, hindi ka man pagbaligyan sa mga department store kag sa mga mall Aksyon Rex mo, no? Galing may special treatment na guro. Kaya lang alang man na sila magwa sila kada adlaw da. Kag damo nga daandang gasululod dya sa headquarters kag police stations. Hindi lang na ang nagakuha ko din clearance sa Aksyon Rex. Mas importante hindi lang magamit kay alcohol. Importante hindi lang pagdaloon sa balay. Amo na delikado sa headquarters lang sa BCPO headquarters, no? Magsulod sa gate may alcohol. Magsulod sa main door sang tananda sa headquarters da may alcohol. Yes, oo, sa mga section office na bla. Mag-command conference ka rin sa mga Colonel Henry Viñas at masulog ani ang mga commanders mangingan na alcohol mo. Oo, dapat Oo, kay ti, way man tamimos na, amo naman lang ato nga mahimo mo. Dapat amo gidayang imo, unta mang hinaw gid alcohol ni kung wala ta inog panghinaw ti. Kag kung daw way ka man kwarta, kag daw kapalibog ka, imhan na lang alcohol, no? Anong guaya siguro, no? Hindi ka burak ka, sobra pa na sa kuan mong insecticide mo. Galing mga tuso maning iban nga mga balaklan sang alkohol, oh. Gani man kay daw ano man ginapanago nila nanong taguon nila da mamulat para sila presyo. Ako panubuan ko pag inang presyo hasta matapos ning COVID-19 ni taon-taon mabakal pa na. Gani man Aksyon Rex no, di mo nang problema. Subong gid may mga tuso kita nga maligusan ti pura lang sa Mayo. Oo, damo gid ja. Gapamintaha pala Aksyon Rex no. Gani. Amo nang problema, ti amo ni subong problema gid na dako ni Colonel Viñas nga ti sa kakulangon sang alkohol. Subong ti himo ko pamagi ang BCPO headquarters bisan paano makabakal sila sang alcohol para nga magamit ba nila, not only nila nga magamit sa headquarters kundi ang mga nagasulod ba kanila kapatigayon sa transaksyon. Kaya ti ang even kani Aksyon ang mga command conference subong nga napatawag ni Colonel Viñas limitado na lang Aksyon Rex kung daw hindi gid importante wala na siya kapatawag command conference sa sining nga mga COPs no para nga ma-avoid kamalikawan bla no kag mo na ganing kasi ni Colonel Viñas ang aton nga mga hepe dapat magpanilag man sa palibot nila especialmente sa mga pamilya bala nila na base kung may mga nagalabot bala halin sa ibang nga pungsod o kung sa Manila kinahanglan nga i-monitor gid nila mismo Aksyon Rex no nag-advisean gid nila dayon oo hindi nila sila nga mga tago-tago pabla kasi self-quarantine importante na Aksyon Rex mo para malikaw man lang iban nga pamilya o even ang mga katupalbalay mo dira. So mga naguro pamagi ang hambal ni Colonel Viñas sa mga COPs nga dapat kung may mga pamilya ka mga alis sa Metro Manila even sa ibang nga pungsod dapat kamo mismo ang maghimo sa pamaagi nga magpatigayon sang kaugalingon na lang nga self-quarantine kag i-produce ang mga importante nga dokumento nga nagapamatuod nga clear sila sa mga lugar nga ila sini ginhalinan Aksyon Rex. Problema parte sa alcohol tiyari si Colonel Viñas sa interview sa Aksyon Radio. Before kita magsulod diri, may mga preventive measures kita na ginapanghimo nga espihan nato na isang alcohol ang magsulod diri sa kampo, including mga personnel namon. Pero this
very unfortunate nga wala na sang stock subong sa alcohol sa mga tindahan amo na nga sige kami karon pagpangita. Okay, so problema nyo sa buong sir ang sanitizer. Yes sir, especially ang alcohol. Medyo mahal-mahal man ang sanitizer. Ang alcohol na to na muna ang ginagamit. Sa Bacolod Police sir may alcohol ta pero due time na lang sir. Naubos na kahapon amo na karon nang tagago sa instruction ng aton niya chief sa operation nga magpangita kung sa dinta pwede makapakal ng alcohol. Every time nga may mga meeting kami before magsulod sa conference room, kinahanglan i-sanitize sana ang mga participants. Except kung mga importante mga regular naton nga mga meeting o hindi gid malikawan, amo na ginapa naton nga mag-ikon kita sa mga precautionary measures para nga magprotektahan man naton hindi lang ang mga personnel naton pati man ang mga tao nga magato sa police station naton. Kung pwede i-sanitize naton na ang aton nga kaugalingon, pero rest assured nga before kita magsulod sa kampo, may mga procedure kita nga pag-agyan although nga na-delay kita, pero muna ginahimo naton ni para nga ma-prevent naton ang any untoward nga mga itabo nga posible matabo. Yung problema, hindi rin yung problema sa gobyerno, problema nila tanan. Kung ang tanan maghalong, makalikaw kita sa mga negative na mga epekto sa inyo. Actually, sa naparugyan ni Police Colonel Henry Binya sa mga luyag magsulod pa dira sa Bisipo headquarters, medyo gamay nga stricto nga patuman nila dira. Pero para may tara sa kayuhan naton, para nga malikawan naton, ining COVID-19 bala nga mangin biktima kita sa ulihi Aksyon Rex, no? So again, atong kapulisan handa sa pag-responder kung kinahanglanon ang mga utod naton bala nga nagalagaw nga may ara ginatawag nga suspected COVID-19 kinahanglan gid nga mag-cooperate sila sa mga officials naton para nga malayo ang hindi dapat matabo nga mga insidente. Aksyon Rex. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Mauna nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, 1:25 ang aton oras. Kadtuan ta naman ang balita gikan sa mga out of town tanay kay naka-standby si Aksyon Tomon Forte. Ini may kang tanan sa 21 ka mga motorsiklo impounded kag duha ka mga license ang nag-confiscate ka mga kapulisano sa syudad sang Sagay sa ginpatigayon sining agang checkpoint mga ka-aksyon. Yari ang countdown sa report. Aksyon Tomon Forte. 21 tanan ka mga motorsiklo ang natigayon nga ma-impound kag duwa iya ka lisensya ang nakontiskar sang katapo sang kapulisan iya diri sa syudad sang Sagay sa isa ka checkpoint naging patigayon kaina pasado alas 4:30 ang takna sang kagahon hasta alas 6:30 diri iya sa may Barangay Poblacion 2 National Highway nga sa diin ini Aksyon Rex ginapadayon nga pagkampanya iya sang mga kapulisan diri sa siyudad sa Sagay agod nga sa diin ining kalinong sa mga dalanon kag bisan pa ang safety sang mga nagabiyahe adlaw-adlaw sa National Highway nga nasakpan iya sang siyudad sa Sagay amo ining ila gina patigayon Aksyon Rex kag bangod sini kaina sa pagpamuno mismo ni Police Captain Elindir Busquillo Traffic Division kag sang mga alert team diri sa siyudad sa Sagay nagpatigahan sila sa isa ka checkpoint kag bangod sini nagresulta sang 21 tanan ka mga motorsiklo ang ila na confiscar kag impound kag duwa iya ka lisensya nasa diin kulang sang dokumento ang ila motorsiklo kag bangod sini ining mga violators Aksyon Rex ginasampulan gid kag gina confiscar ini sang aton diri hipi sa siyudad sang Sagay Police Major Antonio Benitez Jr. sa pagbayular iya sa Republic Act 4136 ining kag sa City Ordinance Aksyon Rex tingog ni Police Major Antonio Benitez Jr. sa interview naton kay na Aksyon Rex. Checkpoint operation gina-establish naton para ma-eliminate ang opportunities ang aton mga amigo na pinagid ang mga riding in tandem suspect na mag-strike diri sa aton area. So, na-intensify naton as a result. Ng aton checkpoint, nakakuha kita o naka-intercept kita sa 21 ka-traffic violator in accordance to Republic Act 4136. Kag sa aton city ordinance siya, again, issue naton sang citation ticket ang mga open pipe in pang-impound naton. Engineer lang sa aton pumuluyo, this will be
the proactive measures Sagay City Police Station to prevent criminality diri sa Sagay kag para ma-maintain ang peace and order and public safety sa atong dalanon. Amo to Aksyon Rex ang tingog Police Major Antonio Benitez Jr. kag ini warning gid sang mga motorsiklo sa mga tagiya owner kag sa mga nagadala kinahanglan kumplituhon gid ang lisensya, ang ORCR subong man ang tambotso dapat wala na modified or hindi ni siya open pipe kay pagadakpon gid iya Aksyon Rex sang aton diri nga hipi sa siyudad sang Sagay. Amo ning madulong naton ng mga balita gikan diri iya sa siyudad sa Sagay. Aksyon Tamon 14 report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Tamon 40, balita gikan sa Dakbanwa sang Sagay, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Las 12:29 na ang aton oras, 1:29 na ang aton oras. Daw maalang-alang gid ang mga reports nga dugang ni Aksyon Roger Gotib, Aksyon Nonoy de la Cruz, kag Aksyon Percival Villamor. Pakaronan lang ni siguro mga toy sa aton siling mga balita, no? Santon Plus Herbal Coffee Mix anayho para sa mga ka-aksyon. Sala na ta kay alang-alang nagita sa tiyempo ho diri sa aton sini nga pangalagan. Daligid lang ha kay mahatag tanay pila ka mga commercials bla. Balik lang ta sa dili ginamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdum. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay.
Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa Balita, Banat, Bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, 1:37. Congratulations sa mga winners naton sang ECS Milyones sa week 6 mga kaaksyon nga drota, no? Congrats gid sa mga winners ta sa week 6 sang ECS Milyones 2020. Ang napulo ta ka mga gift pack winners, congrats. Gift pack winners naton napulo ini sila. Congrats sa kay Risi Alog. Risi Alog sang Purok Abi-Abihon, Purok Maabi-Abihon, Barangay 35, Bacolod City. Congrats ha kay Risi Alog. Ikaduwatang tagdaog si Mauro Martir, taga Initsay, Pahanukoy, Bacolod City. Ikatatlo tang tagdaog si Joliet de los Santos. Joliet de los Santos ang Barangay Panukoy. Kag ang ikapatang tagdaog si Aileen Hiponia sang Purok Alunan Baybay, Bacolod, Barangay 35, Bacolod City, no? Ikalimatang tagdaog si Cirilo Vinancio, taga Barangay Panukoy, Bacolod City. Ikaanom tang tagdaog si Marshall Mino, taga P6B, Purok Kawayan 2, Barangay Handumanan, Bacolod City. Ikapito tang tagdaog si Aurora
Aurora Arambula, taga Hacienda Labrasa, Barangay Mabini, Escalante City. No? Congrats kid. Congratulations kay Aurora Arambula. Ikawalotang tagdaog si Restituto Martir, taga Black Tin, Lot 43, Barangay Panukoy, Bacolod City. Congrats kid Restituto Martir. Ikasyamtang tagdaog si Eugene Martir, taga Panukoy Village, Bacolod City. Congrats kid Eugene Martir. Kagang ikapulot si Josina Ditoyato sang Purok Magiliog yon, Barangay 35, Bacolod City. Kagangaton sini tatlo ka winners nga tagdaog sang tag 1,500 pesos. Congratulations. Sanday Caroline Arcilia sang Yulos Park, Barangay 14, Bacolod City. Ang iya sini nga POP Smart Dishwashing. No? Congrats gid kay Caroline Arcilia. Ikaduatang tagdaog si Ricky Cabrillos sang Purok Purok 5, Boro-Boro, Barangay Langilan, Bacolod City. Smart Dishwashing man ang iya sining POP. Congrats gid Ricky Cabrillos. Ang lastang tagdaog sang 1,500 pesos, Ross Olida sang Purok Riverside Zone 3, Barangay Banago, Bacolod City. Smart Dishwashing man sa gyapon ang iya sining POP. Congrats gid kay Ross Olida, Ricky Cabrillos, Caroline Arcilia, sila ang aton sining mga tagdaog. And ari ang pinakauna kag pinakabago kag pinakaepektibo nga herbal food supplement, ang Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Ano ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Nagabulig panubo sa mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobrang asin, uric acid, hyperacidity, creatinine kag iban pa. Mabakal ini ang Evergreen Herbal Capsule sa mga suki ninyo nga mga butika dira sa Tia Joy Pharmacy sa Pontevedra, March Pharmacy sa La Carlota kag Ricarse Pharmacy sa La Carlota, Butika Fred dira sa Valladolid, Mami Joy Pharmacy dira sa Banwasang Valladolid kag Tito GK Pharmacy sa siyudad sang Escalante. Kag ining produkto, quality product ini sang Dokiko Alternative and Health Food Center. Mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, ilabi na dra sa Sincere Drug Store. Magtumar lang adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule. Para sa dugang sining kasayuran, mag-text or mag-call kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Alang-alang na ta sa tiyempo sa sining bahin, mapag-goodbye na kita. Happy weekend sa inyo tanan-tanan. Standby na sa This Is My Life. Sunod sa dili gilamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo ka-aksyon sa kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,